Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Misis patay Mr. Pilasod matapos mabumbuan sang isa ka AUV ang ilang ginasakyan nga tricycle. Antes pa man sang insidente, may nabumbuan nga daan nga biker ang driver sang AUV. May 11 ka mga kabataan ang mag-asawa. Yarang report ni Nico Delfin. Nagakiang-kiang kag nagapanalakit pang lawas ni Reynald Sildora sa makagwa sa ospital matapos nga mabungguan ang iya ginamaneho nga tricycle sang Toyota Innova sa Dalan Lacson kagabi. Kaupod niyang iasawa nga si Quintina nga wala naman matabangan kag napatay bangod sang naangko ni mga pilas tugas ang mabasko nga pagkabunggo kag pagdusdos sa ila sang salakyan. Nabatsyagan ko gidya nga kung ano bla magtrampuling bla. Di pagligid ko diretso ko bangon. Ay sa may gauyat sa akon ginauyatan ako nga hindi ko patindugon. Siling ko pre wala problema sa akon kay pilas lang ni ang buligilin nyo liliog lang ko bulig sa wahon kaya ara sa wahon sa dalom salakyan. Sa pagpang-usisa sang katapos ang Police Station 2, gikan ang salakyan nga ginamaneho ni David Palawar sa Barangay Kabug kag didto pa lang may nabungguan na siya nga nagabisikleta. Isa man kababae nga rider nga jutayan niya lang madalasa sa Barangay Pahanukoy ang mareklamo man kuntani batok sa iya sa Police Station 2. So, nakainom isa samtang nagadala sang salakyan papauli sa Talisay. Ialigasyon na tulugan sa pero nakibot na lang sang gulpe naglumagapok. Ginako naman ni Palawar nga nakainom siya antes nabungguan ng mag-asawa. Nangayo siya sang pasaylo sa nalisdan nga pamilya. Napiyungan ko sa jutay, ito nga nagpahigad ko mo ito naigo diyo, kilid. Jutay man lang. Galing kay Tigisati, tungkol sa kapoy, kag nagpiyong, tuyo, bla, siraw, managuro. Nabungguan ko to ang kuhan ng bisikleta. Tapos ang mutulin sa blatter namon, dinbilin to ako ni Sinsya. May TUP ko sa akon na bagser ato to. Naman nga wala ko lisensya ato sa Istorya pa ni Sildora, maupod pa kuntani ang iya duwa ka mga kabataan sa ilang mag-asawa para magbakal sa mga ginabaligya nga tanom sa Libertad Public Market. Pero nagdesisyon siya nga ibilin sila. Bilin lang mo kay base maulan kag pagpuli ko may karga kami damo kami karga. Din nagibi pag silong hindi maglayan buhat. Ang pagbulig siya asawa sa pagbaligya sang tanom ang nangin trabaho na ni Sildora sang maguntat trabaho sa mall tugas ang pandemic. May 11 sila ka mga kabataan. Sa sininga balay sa kilid sang sapa sa Barangay Zone 2 sa siyudad sang Talisay, nagapuyo ang pamilya Sildora. Bangod man sang hinali nga pagkadula sang Iloy sang Panimalay, silang nagahinyo sang bulig. Diyos na lang bahala sa amin. Bakas lang nga hindi man magutman na makakaon man sa tatlo ka bisis sa isa kadlaw. Makapa-eskwela ko sa akong kabataan ko, eskwela na pinayatan na. Wala nagpareglo ang pamilya Sildora. Mapasaka sila sang kaso ng reckless imprudence resulting in homicide and physical injury and damage to property batok sa driver sang AUV. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.